Number one. Number one ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan.
Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay,
Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. With 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa iya Christmas message. Sa sining Paskwa, regalos ang kaluwasan ang ihatag sa aton pamilya. Magpabakuna na, kabay nga bugayan kita sa aton Ginoo. Malipayon nga Paskwa. Bombo Radio Bacolod. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 12 minutos sa rekaligan sa tak na kalas 8. Maraming kapod dyan po nagkapatid rin sa aton nga para tuntunan sa Zona Libre. Upod sa ilagad Bombo Ponce Espino. Sige, tiyempo na sa aton sa ring Christmas around the world. Di makabanan rin sa aton sa ring makauturan. Diri sa aton nga pagpalagad. Last day ni isang Christmas around the world ta. Wow, so good naman ta para sa aton nga New Year around the world. No? About yung bisita naton sa Afghanistan. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Pamangkot, nagasaulog man bala ang mapumuluyo sa Afghanistan sa Paskwa, kaangay subong adlaw, Christmas Day? Well, wala nagasaulog ang mga Afghans bangod Islam sa religion sang ini nga pungsod mga Muslim. Approximately 99.7%, the cultural and national identity of Afghanistan is deeply shaped by Islam. Ang nabilin nga malapit sa 1% among iban nga pagtuluhan kalakip na diri ang mga Kristiyano. Kag bangod sang presensya sang mamilagpilag nga mga Kristiyano sa Afghanistan kalakip na ang maragatrabaho dito nga mga Pinoy. Mabatsagan man sa bisan paano ang espiritu sang Paskwa. Ang Afghanistan o kon opisyal nga ginatawag Islamic Emirate of Afghanistan, isa ka landlocked country sa Central kag South Asia. Ini ang ginapalibutan sa mga kapungsuran sang Pakistan, Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan kag China. Ang capital city sa Afghanistan amo ang Kabul. As of 2021, ang populasyon sa Afghanistan ang nagadangat sa 40.2 ka milyon kag ginapamunuan sa ila supreme leader nga si Hibatullah Akhundzada kag ang acting prime minister nga si Hassan Akhund. Samtang agud tulid naton nga baloon kon bala nagasaulog sang Paskwa o kon wala ang taga Afghanistan, mangin kaupod naton ang isa ka Filipino nga dito nagatrabaho sa Afghanistan, si Sir Joel Tunggal, isa ka Kristiyano kag tumandok sang Mindanao. Di Christmas Aktar di Baktawar aw ni Waikal di Mubarak siya.
amo ini maghambal sang Merry Christmas sa Afghanistan sa ilang major languages sa Pashto kag Dari. Ara na ang video nila bumonton. Oh, sige, 15 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. Di man sa aton sa ringa para tuntunan. Mabuhay! Mabuhay! Radio Bombo Philippines! Radio Bombo Philippines! Basta Radio! Basta Radio! Bombo! Merry Christmas! Wow! May pabongga pa nga intro si Sir Joel. Upod sa Dabarkads naman. Sa mga kabombo niya. Upod man sa mga kabombo natin dito sa bayan sa Afghanistan. Sige. Anyway, may kapod natin sa buong Sir Joel Tungal, residente sa Davao City. Grabe ba? Mga kuha ba to sa bombo jazz? Mga Afghans man tong hambal to? Ginasunod na nila si Sir Joel. Sige, check na via Zoom, no, si Sir Joel Tungal sa pagkanin live and direct sa bayan sa Afghanistan. So, sa iya nga mga tinion. Diri man sa ato sa riga pagalagad. Diri sa ato sa iya nga para tuntunan. Why pa siya? Bumonton. Sige. Tibi ko anay ko doon hitso na tada, no? Sige, tiba si malang-alang ta sa iya. Okay, may report mo to si Bombo Grace Lino Bato na, no? Hingagawon talang tong interview man ni Bombo Grace makabanan sa bahinsang sa bahinsang first winner naton, first prize winner. Naton diri sa may bahin sa aton nga grando kay na sa 1-2 panalo part 20 sa Star FM kag Bombo Radio. Sige, no? So, sa ato sa ringa mga same time sa ato sa ringa mga kabombo, latoton lang, no? Ang linya ni Sir Joel Tungal, no? Sa ato sa ringa pangalagad. So, pero basi baguot tada karo Bombo Anton, si Bombo Gracelyn ready naman to sa iya sa ringa report. Diba sa ato sa ringa pagalagad, no? So, ang interview rin, no? Sa first prize winner, no, naton subong iya sa aton nga tapos nga grando, no, kay na sa bahinsang 1-2 panalo part 20 sa Star FM kag Bombo Radio. So check naton, no, dugay-dugay iya makabanan ang aton sa ring kuan, no, aton nga reporter live and direct taga barangay 2 na sa actually, pero daw dito sa subong naga-star, no, sa bayan sa area sa barangay Mansilingan. Diri sa may bahin niya sa syudad, no, sa Bacolod, no. So purok Sigay, barangay 2. No, sige, i-check tabing iya sining address, no, sa iya nga matinion diri sa aton sininga pagpagalagad, no. Si Shadi Ann Saison, purok Kagaykay, no, barangay 2. Diri sa bay syudad sa Bacolod. 19 minutos na nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa ato sa ringa pangalagad. Diri man sa bayan sa ato sa riyang palatuntunan. Sige, no, sa mamalaning pila ka mga trakayan naton until nga makatapos kita, no, karon by 8:30 sa gabi diri sa ato sa ringa palatuntunan. Sige, samtang wala pa sa Sir Joel Tungal, no? Check na to na yung area sa Braga Mansilinga kung may aksidente man gani Bombo Grace Subongo. Pero motor man nilang kabunggo, pero bloon tar kado critical gid ang kwan, no? Ang nagasakay sa motor, no? So, Merry Christmas, nining term sa Roland Canson, no? Thank you gid, no, for listening always. Merry Christmas and Darlene Grace Castillon. Nagatutok sa aton sa tion sa tagsa iya kagabi. Okay na ang patrol sa Bombo Grace. Grace rin baton niya makabaran sa aton sa ring pagpalagad diri man sa aton sa ring palatuntunan. Sige Bombo Grace, please come in. Yes,
Yes, Mama Pons, live kita subong sa Lolita Heights sa Barangay Mansilingan kag kaupod kong aton nga first prize winner no sa Grand Rota Kagina sa 1-2 panalo part 20 promo Mama Pons kag ari si Shadi Ann Sayon Mama Pons ang aton nga winner isa Sayon. ka 10-year-old nga babae. Segundo Sayon, stand corrected. I'm sorry, gid Sayon, no? Sayon. Yes, Sayon. Okay. So Mama Pons, kaupod ni Shadi Ann Sayon ang iya nga lola Mama Pons no kag ini si Shadi Ann ti bako gina nagaedad sang grade 10 years old no kag diri na siya gaten nira sa iya nga lola kay tungod nga diri man siya Mama Pons eskwela. So Mama Pons no Aristopal ko na yon ang winner ta no first prize winner nga si Shadi Ann kag ang iya nga lola ano pangalan taga ila Elena. Si Lola Elena, Mama Pons. Elena, ano? So, Elena, ang ato nga. Novicio. Novicio. Si Manang Elena Novicio. Yes, Mama Pons. Sus. Oo. Ngayon Mama Pons, ari kita sa Guasang Ila, Balay, no? Kay manami ding hangin, kag masanag-sanag di. Bombo Grace? Yes, Mama Pons. Nga ang sa Mansilingan, sa kay nga address, di kay man? Mama Pons, kay diri subong gatinir si Shadi Ann, kay diri ga eskwela, diri naka-register ang iyang ngalan sa isa sa mga eskwelahan diri sa Barangay Mansilingan. Kag diri nagapuyo ang iya sini nga lola no, kag ang amaya gid sini among bata sang iya nga lola Mama Pons. Okay. Shadi Ann, mayong gabi. Kamusta? Okay lang. Anong okay lang man? Nagdaog ka 15,000 pesos. Kabalo ka kung pila ng 15,000? Pila be? 15,000. Balasan, kabalo ka kung dako man ng 15,000 o gamay lang nga kwarta? Kabalo ka nga dako na kwarta? O gamay na? Ano na ba? Mo sa 15,000? Dako. Dako? Oo. Pila ka libo na? 15,000. Oh, very good. Pos, mayo ni mag-mathematics si Shadi Ann Sayon. Sige si Lola Elena, be. La, kamusta kaya ang imong apo? Nagdaog sang 15,000 pesos. Kag first prize winner pa. Tiga, pasalamat. Kay ti nakadao man kami kay sa buong pandemic kag Pasko pa. No, December 25 Pos, nakabaton gid sang dako nga grasya si Shadi Ann Sayon, kaupo diya pamilya Pos. Pila edad ni Shadi Ann? Pila ka na ko no? 10 years old. Ano nga grade? 3. Grade 3 Pos. Pila edad niya? 10 years old, kag ara na sa grade 3 nga year level. So din kag eskwela na yun diri? Sa Jaime. Sa diri sa Mansilingan? Timusta ang mga grades mo? Okay lang. Okay lang? May honor ka? Wala? Dapat matuon mayo para may honor, pero okay lang, no? Ang mga grades mo, okay man? Okay. Kamusta ang pag intra sa promo? Kay bata ka pa lang, 10 years old, intra ka na? Oo. Sino nagambasi mo may intra ka? Si Lola. Ano ba ni Lola mo? Di ba uya? Ano ba Lola mo? Masulat ko para magdaog ko. Ang imo nga nadag-ang 15,000. Di mo na yatag kag ano ang imo nga gusto pagagamitan sana? Kay mama ka kay Lola. Wow, Pons, kamayo nga bata, no? Yatag ya kay Lola ya, kag kay mama ya. Di la? Ano ni, kamusta ang bantay man sa imong apo? Yung kaya akong gapo sa iya nga module mo, kag akong tapos siya ga-answer. Di ako naman gapo kag dulong. Ako nanisang gamay sa nga daan, nariman siya sa akon, gan kay gapuli-puli na sila sa Banago. Okay. Mayo kay Pasko subong, upod ka mo tanan. Oo, nagdaog pa ka mo. Ano man ba mo yala? Salamat, ginadamag nga salamat sa 1-2 panalo part 20 sa Star FM kag Bombo Radio. Dako gid nga salamat. Ang tabi si Manang Elena kung nakadaog sa mga weekly draws ta. Mama Pons ka magan? Si Manang Elena, magkutabi ko nakadaog na sa mga weekly draws naton.
Si ma'am, kadaog ka na sa nga mga weekly draws namon? Kabi ka na daw? Oo. Sang ini nga raffle nila, nakatatlo ko. Okay, si Dian niya. First time yan eh. Gabriela, si Pres, bisyo kag ako. Kaya Kaya Dian niya? week 7, nakadaog sa. Week 7? Oo. Tibo, Pons? Last week lang to? Nakadaog sa. Nakadaog siya dian. Before siya magdaog sa 15,000 mawapon. Okay. Maswerte ni nga bata, no? Grabe, no? Lalabot Buenas. wala labot kinopdan mawapon sang kapisan kag bata pa lang, no? Nagatubo na ang nga tawag nga diskarte bala, no? Sa maayo nga pamaagi. Oh, okay. No, although ginapaperma lang sa ni Lola niya, pero ang effort ni Bombo Grace kay Lola niya, giti pa mo pa sorti-sorti mo lang na imo. So, tiway mo na sa problema, no? Kung swerte, kung si Lola daw, gila Japon, kung apuya, iya man Japon, kumpra ginila gali. Yes, mawapons, no? Kag kung wala sila gawalog, wala sa sangkwaon, no? Mawapons. Titi, anong plano kuno ni Nanay Elena ni kag ni Shadi? Yes, mawapons. Anong plano nila sa daog nila kuno? Anong plano ta sa daog tala? Shadi? Para sa eskwela, kag ang amon nga balay, man. May balay pagid ka mo na? Inabala mo na sa way patop, tapos ang amon nga banyo da naguba na sa mo pagbagyo na wala na atop. Sino lang nga bagyo nga nagagi? Oo, gindingdingan ng namon sin. Naguba. Ang mananakag mo na mga tanong mo, ang naguba. Pero ilugan na nyo, patop po, thank you, gid, kaya nakadaog. Oo, hindi na dito ta? Inabay da ni namon, 2 kalote. Tito na lang, bilin, do tayo na lang nga bilin. Gamay na lang. Diba, Pons, mayo ni ilang pagpangabuhi kay may lote na sila kag na matamat nila bayad, diba, Pons. Okay, good ba? Sige. Pasalamatan na lang aton nabi nga promo, no? Bobo Grace kag may mga upcoming promos pwede exciting pagid, no? By year 2021 si Lola Elena na lang guro, manang Elena na lang. Okay, Bopons. So, anong imo mahambal kay nagdaog imo apo nga siya dian nga 15,000. Pasalamatan tabi bila ang ini nga grasya nga nabasa. Tiga pasalamat gid ko sa 1 to panalo part 20 sang Star FM Kabombo Radio kay nakadaog man kami sa Grand Draw nga 15,000. Damo salamat kay Pasko sa buong kag pandemic ba wala kami mga obra. Damo nga salamat. Si Shadi pa gali. Gani kamo mandira mag-intra man damo pa nga promo sang sang Bombo kag Star mag-intra kamo kay kami kada may promo ga intra gid kami. Amo ni nakalutig mong kudigan kay sa raffle ni siya. Nakabayad-bayad man ko. Oo. Ikaw ya siya, di ano mahambal mo kay Bobo Pons, no? Kay nagdaog ikaw. Ano pamati ang aton sa Bombo mga Radio kabombo? naton pasalamatan niya. Salamat nga nagdaog ako sa Bombo Radio. Tuduha. Madamo nga salamat nga nagdaog ko sa Bombo Radio. Intra ka pa? Oo. Oh, very good. Pons. Pa-extra sila nga duwa, ang maglola. Ma-extra ka mo nga daw ha? Oo, kabalo ka ma-extra? Basta radyo, Bombo number 1, ha? Okay? May kuan pa na, may kanta para sa punta, ha? Oo, pakantahon taman sila Pons, no? Kabalo na si Manang Elena. Oo, makanta ta sa punta, ha? Okay. Number 1 ang Bombo Radyo. Muna karon ha? Dungan siya, di? Ready ka na? Okay, ma-extra kita. Kamo ba extra? Go! Number 1 ang... Karoon lang ng kanta. Ma-extra pa ta. Basta radyo, anay. Basta radyo. Bombo number 1. Okay, ready? Go! Basta Radio number 1. Wala na bombo? Diba? Basta radyo. Bombo number 1. Basta Radio... Liwat. Basta Radio Bombo number 1. Oh. Ano yun? Makanta ta. Makanta ta. Number 1 ang Bombo Radyo. Tama ba eh? Number 1 ang Bombo Radio. Hinay ko no, hinayaw. Hinay? Hinay? Liwatan ta? Okay na. Pasalamatan na. Salamat kin na to na Bombo Grace. Yes, Pons. Medyo
Ano di mo, Pons, kapalupok nila, ah? Sige, salamat gid, salamat gid. Okay, salamat gid nay Elena kag siya di sayon. Congratulations gid sa liwat no. Kag Merry Christmas. Kay mo Pons, live kita diri sa Lolita Heights. Ini si Bombo Grace in Labaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Grace in Lobaton. 30 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Isa sa mga first prize winner na to, no? Shadi Ansayon. No, sa pro kagay barangay 2 sa Bay Ciudad di Asanga, Bacolod. Pero dito sa Mensilingan, nagatinir sa iya nga lola. Karon ang second prize winner naton kag third prize winner, bantayan makaron sa pinaka-public affairs program sang Bombo Radio. Balikan tanay, no? Si Sir Joel Tungal, no? Live and direct, no? Sa dede makabanan sa bahin sang area, no? Sang Kabul, Afghanistan. Nautod na siya. Sige, balik kayo sa liwat, no? Para nga makuha natin, no? Si Sir Joel. Kay ti para gatis, no? Mabalikan natin sa ring Christmas around the world. Diba sa ato sa ring kapagparagad sa ato sa ring para tuntunan. Kay balot ti halos kalabanan nga kuan dito nga religion is Islam, no? So ti way kagito sang kuan sa ekspektaron, no? Nga naga-celebrate sang Christmas. Pero may mga Pilipino man dito, 99% gid, no? Ang kuan dito, no? Ang mga Islam, no? Muslim, brothers and sisters naton. Muslim brothers and sisters ta. Sige, i-try ta biliwat kung alang-alang dagiti way tamhimo, you know. Try la biliwat Bombo Anton, no? I-message lang siya para nga makuha naton, no? Kay kinanglamay nga gaw tagid ini. No, ang aton nga segment, no? Ang Christmas around the world. Di man sa aton sa liga pagkalagad. Sige, no? So 32 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. May aksidente man kuno subong, no? Bombo Grace, gali kay daw kuan naman i-check ta na lang karon sa may nag-message sa ato, no? Pero do kay ina pa ni mga alas lapit na 8, no? So ang driver ko to daw critical, no? Sa ibulon tabi ni karon, no? Kabay pa ngati kuan lang sa, no? Hingagaw, no? Sang aton nga mga attending pesi sa mga doktor nga madala sa ospital or mabuhi sa mga doktor nga ti nadalan ini sa subong sa ospital. Sige, no? Dari mas ato sa ring nga pagpalagad. Balikan naton Sir Joel Tungal, no? Sa piya kalinya. Sir, good evening po sa inyo. Pasensya po, na-delay po tayo. So this is Bombo Pons. Live po kayo, sir, sa Bombo Radio Bacolod. Merry Christmas sa inyo, Sir Joel. Merry Christmas, Sir Bon. Basta Radio, Bombo, mabuhay, Bombo Philippines. Yes, sir. Salamat po, sir, no? O parang nababakground tayo, sir. Sir, anyway, kanina sa intro natin, no, sa Christmas Around the World, ang pakay ko talaga, sandali lang, sir. No, sir, papabaliktad mo yung cellphone mo. Yung regular na lang napatayo, sir, no? Para yung dating mo dito, maganda, no? Kasi parang nakatagilid yung cellphone mo, sir. Sir, okay na. Sir, okay na. No, sige, anyway, Sir Joel, no? Sir, gusto nating kamustahin, no? Diyan sa Afghanistan, no? So, ang Christmas. So, may mga Pilipino rin na nagse-celebrate ng Christmas. Anyway, ano po yung mga ginagawa nyo as of this time, sir? December 25, diyan sa Afghanistan, Sir Joel. Sir, bago lang natapos yung namin, sir, gathering namin sa pag-celebrate ng Christmas, sir, dito sa loob ng UNHCR compound, sir. Okay. Saan nakabase, sir? Saan ka nakabase ngayon? Nandito ako, sir, sa Jalalabad, Afghanistan, sir. Sa city of Jalalabad. Ang region ko, sir, ay Eastern Region. Okay. Sige, so dyan po kayo nag-Christmas, sir, ano? So, bali, kamusta naman yung party ninyo, sir? So far, sir, so good. Nag-enjoy naman kami lahat, sir. Dahil meaningful lang, sir. Simple lang. May barbecue na kambing, saka manok, saka yung spaghetti,
Tapos yung traditional ng Afghan bread, sir, na kinakain namin. Simple lang talaga, sir. Tapos may drinks, saka prutas. Yun lang, sir. Oho. Ang importante, happy, no, Sir Joel? Yes, sir. The spirit of Christmas, kahit saan ka, sir, na naroroon, Oh. basta i-enjoy mo lang, sir, yung spirit of Christmas, sir. Kahit malayo sa pamilya. So, ganun ba? Mga ilang years na ninyo, sir, in-enjoy yung Christmas dyan sa Afghanistan, sir? Sir, sa buong buhay ko, sir, sa pagtatrabaho dito sa Afghanistan, sir, I remember isang beses lang akong nag-Christmas sa Pilipinas, sir, is 2018. Mhm. So, ilang years ka na dyan nag-Christmas? Bali, 13 years, sir, dito ako nag-Christmas at saka New Year. 13 years. Isang beses lang ako sa Pilipinas. Oh, okay, no? Siyempre, tayong mga Pilipino, kahit saan, sir, no? Nagsiselebrate talaga tayo, no? Parang hindi perfect yung life natin kung walang Christmas, di ba, sir? Correct, sir. Kaya sabi ko nga, sir, kahit meaningful o simple lang, at least na maramdaman yung spirit of Christmas, sir, during the Christmas Yuletide season. Okay, ang importante, ma-celebrate natin yung pagkatao, no? Birth of Jesus Christ, our Savior, ano? So, sir, sa inyo dyan, mga ilan kayong mga Pilipino na nagsiselebrate ng Christmas kanina lang? Sir, dito sa Jalalabad, sir, dalawa lang kami, sa Masar, tatlo. Masar-i Sharif, sir, sa Northern Region. Masar-i Sharif, tatlo. Sa Kabul, sir, marami-rami din sila, sir, kasi ano kami, 18 na kami ngayon, sir. Mayroong 12 sa naka-registered sa Pakistan Embassy. Tapos may 4, sir, nga na nadagdag na nagtatrabaho din sa ibang kumpanya, sir. So 18 na kami ngayon na nag-i-enjoy dito sa Christmas sa Afghanistan, sir. Oo. Yung pure na Afghanistan, may nagsasabay rin ba sa inyo, sir, sa celebration natin ninyo dyan sa Christmas? Sila, sir, mayroon na silang tradition man, sir. Oh. Ang Christmas nila during Ramadan or ginatawag nato, sir, og Eid. So kana ang ilahang celebration, sir, sa like Christmas or New Year, yung Ramadan. So pero, sir, nag-genuine sila sa amin dito, sir. Kanina may 4 akong staff na sumama sa amin dito kanina na tawag nito. Parang light snack lang siya, sir, eh. Kasi during sa kain, sir, usap-usap, yung take a time, usap, ganun, yung parang i-enjoy mo talaga, sir, na hindi yung kumain ka na nagmamadali, yung kain na, sir, ba na moderate talaga, sir, moderate talaga. Tapos okay. Sir, kanina, no, sa intro video ninyo, sa mga kasama mo, mga Pilipino rin ba yon? Sorry, sir? Mga Pilipino rin ba yung mga kasama mo kanina sa Nagbasta Radyo Bombo? Hindi, sir, mga yun, sir, mga Nepalese yun, saka Indian, yung kasama ko kanina. Oo. So sinusunod ka lang nila, no? Bali, sir, inano namin yun. Pinapractice ko kanina, sir. Pinapractice ko sila, sir. Na ganun yung sasabihin, sir. At yung nagpi-video, sir, yung isa rin na kasama ko na Pilipino. So, pinapractice namin yun, sir. Bali, mga 1 oras siguro yung practice namin, sir, kanina. Maganda, sir, ha? Yes, sir. At nagtanong yung mga clients ko, sir, kung bakit po kami nagpa-practice. Sabi ko, sir, is a long life. One of the biggest radio station in the Philippines, sir. That is Bombo Radio, sir. Okay. So, nagtanong yung clients ko, bakit daw kami nagpa-practice? Parang nagpa-choir ba? Oo. Na ganito isigaw, mabuhay ang Radio Bombo Philippines. So,
pinapractice namin sir ng dahan-dahan kasi alam mo sir, mga Nepalese man at saka Indian, hindi nila yun pero sa wakas sir, nakuha rin namin yung final tune ng Bombo Radio. Sir, nakakataba ng puso, sir, no? Yung ginawa ninyo kanina. Thank you so much. You're welcome sir. Siyempre sir, in the spirit of Christmas sir, siyempre, nandyan yun makikita ang Pilipino sir, kahit anong hirap o kahit yung nadaanan ng bagyo, dyan makikita yung Pilipino sir na nagtulong-tulong sir. Yes. Yung shoulder to shoulder or balikatan. Dyan makikita mo yung Pilipino sir. Okay. Sige, anyway, sir, no? Merry Christmas again po sa inyo dyan. So, abanse po tayo dito sa Pilipinas, no, na 5 oras. So, 1:30 in the afternoon dyan sa ngayon, sir? 1 o'clock? 5:10 sir, 5:10 ng hapon. Alas 5:10 ng hapon sir dito. So mga 3 hours sobra, no? Yung abanse natin dito sa Pilipinas. 3 hours and a half sir. Okay, no? Sige. So, sir, kasi abot tayo buong mundo. Family mo siguro nag-watch din sa Facebook doon sa Davao. So, sir, pwede i-greet mo sila, sir, ng Merry Christmas, no? Sir Joel. Merry Christmas, buenas noches sa Zamboanga City sa pamilya ko at sa mga igsuon ako sa Pagadian City. Merry Christmas o sa tropa ko. Shout out sa akong tropa na Merry Christmas inyong tanan dia ug sa tanan nga tanaw sa inyong live telecast sir sa Bombo Radio. Og daghan salamat sir sa paghatag og time sa pag-interview niyo kanako sir. Basta Radio sir, Bombo. Sige. Sir Joel, maraming salamat ha. Magandang gabi po. Merry Christmas again. Merry Christmas sir. Merry Christmas. Sige. Salamat kid Sir Joel Tongkal, live and direct from Kabul or from Afghanistan. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, 42 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8. Di man sa ato sa ring para tuntunan. Sige, no? So, medyo lang alagrid sempuraton. Karon ni balotang station aton no makuha report sa siring 1 million winner ta. Diri sa aton nga Grando sang 1-2 Panalo Park 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Sige, lalan siya po nato ninyo lagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa pagpamati. Standby na sa Santos nga Rosario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!